Sa number 2, siyudad sa Bacolod ang napaidalom sa Alert Level 1. Vaccination card ang iga-require sa mga indoor nga pribado kag pampubliko nga mga lugar, lakip na sa mga pagtililipon kag events. May report si Nico Delfin. Sumugod Marso 1, mahimo nga iga-require na sa mga indoor nga pribado kag pampubliko nga lugar sa Bacolod ang vaccination card sa idalom sang Alert Level 1. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, nakasaad sa Interagency Task Force Resolution nga tanan nga 18 years old pasaka ang ginakinahanglan nga mag-present na sang Vax card para sa indoor activities kag bisan sa mga mass gatherings o kon mga events. May pahanugot naman ang IATF sa mga commercial establishment nga maka-operate sa full capacity. Nalakip na diri sa mga ahensya sang gobyerno. Pwede naman makabiyahe ang katapos ang transport sector kasubong sa mga bus kag jeep sa full capacity. Base inali magulpi lang saka ang aton nga mga patrons, no, mga clients. So mas maitan nga hagan-hagan ta anay and implement gyapon minimum public health standards. Very scary nga gulpi-gulpi na maamutatin nga the pandemic is still there. Magapabilin nga optional ang COVID-19 testing para sa mga close contacts ng COVID positive kag patient. Hindi naman iga-require ang ESPA sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 sandig sa IATF resolution. Pero suno kay Miraflor, mahimo magapabilin sa status quo ang travel restrictions sa tunga sang syudad kag mga lugar sa Western Visayas nga may mataas nga alert level. Depende naman na sa sa EO ni Mayor if i-status quo ta ang movements sang within the region and with our neighboring province, no, sa Negros, sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang probinsya sang Aklan, Capiz, kag Guimaras ang nalakip sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1. Alert Level 2 naman ang probinsya sang Antique, Iloilo Province kag Iloilo City kag ang Negros Occidental. Nico Delfin para sa DGCast Negros.